Sa Good Vibes, sa tunga sang kasadyahan sa Mascara Festival, mas nangin malipayon ang bodybuilding competition sang isa sa mga contestant ang nagpropose sa iya kahagugma sa tunga-tunga sang kompetisyon. Doble ang kadalagaan nga naangkon sang bodybuilder nga si John Garcia sa ginhiwat nga search for Mr. Bacolod 2022 sa Ayala Mall sang Martes. Ini bangod magluwas nga napili nga kampyon sa men's physique tall category. Nakuha man sang 29 anyos nga contestant ang yes sang iya longtime girlfriend nga si Jessa Mojares, 31 anyos. Mismo sa tunga-tunga sang kompetisyon, nagpropose si Garcia sa iya kahagugma nga labi man nga ginkakunyag sang mga tumalanaw. Storya ni Garcia sinima naman nga ginpaligban niya ang pagpropose sa iya kahagugma samtang masako nga nagapanghanda sa ikalima niya nga bodybuilding competition. Plano karon ni Garcia nga mag-time out anay sa mga pagpaindis-indis agud man nga mapreparahan ang natalana nila nga kasal.